Mayong hapon mga kabistado no. Live kita karon diri sa siyudad sang Rojas padulong na ini no sa may area to sang Gaisano Boulevard mga kabistado. Amo ni karon mga kabyanan ang dalagan sa trapiko. Isa sa sining mahapon mga kabistado tuman no ka traffic diri sa siyudad sang Rojas sa sining matinion mga kabyanan sa oras nga 5:30 4 mga kabistado amo ni ang aton eksperyensyahan sa sini nga hapon diri sa siyudad sang Rojas mga kabistado ang dalagan sa trapiko naton to sendagin lamang sa may area sang North Tangki Elementary School. Naka-eksperyensya kita no mga kabistado sang magutok no kaga ang dalagan sa trapiko tuman di ka perte mga kabistado didri ari nata sa may Gaisano Boulevard mga kabyanan diya muna ni karon diyo maliko kita sa may Gaisano no di amo ni di karon ang syudad sang Rojas mga kabyanan traffic sa aton nga mga kulturan sa nga pamangkot ko sa dinini sa syudad sa Rojas kalabot na kita sa City Mall no City Mall Rojas ari magakuan kita galiko kita sa City Mall. Okay, nandito sa City Mall kay medyo kuan ito medyo matawhay no pag-abot diri. Pero pag abot to karon sa may area naman niya sang kuan, pag abot naman niya mga kabistado sa area sang kuan, ari amo ni di karon no mga kabistado ang dalagan sang trapiko sa syudad sang Rojas mga kabyanan amo ni di karon di sa aton nga makuturan do medyo napahagan-hagan ni nga area apang dito sa Ulunhan mga kabyanan kuan no inang gutok no pagutok sa may area da sa may Tangke Elementary School diri sa may Boulevard na gidya sa may City Mall mismo medyo nakakuan no maligwa-ligwa diri ang dalagan sa trapiko. Unlike to sa aton subong nga ginhalinan tuman no kag triple dikit kayo mga kabistado kagutok sa traffic kung